publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. National Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na orasan sa inyo Marilo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:47 na. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga naton sining batag palabati karon nga adlaw Sabado night, that's 20. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila kapadurong sampi na kaulihi, labas na tipon ng mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton nga mga polisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato siri mata kadulungan oras sa kagabiyo ng ato siri nga Patrol 2. Ato siri nga Crosswind Patrol magarambiyong naman liwat. Ato naman nga bantayan, ato naman nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Pang Sabado night, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay naton sa mga update man sa balita nasyonal, sa balita international. Breaking news, plus report, update sa COVID-19. Ginatutukan nina ni Aksyon an Defensor. Angin kabuylog manaton karon gabi sa ato sa pangalaga ng ato sa mga technical partner. Diri sa Studio 8 sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar.
Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una ka ba sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo. Kamusta nga aton nga mga suki nga tagpalamati? Kung naglibot kita daw telo temprano pakaina, antes kita magpungko dito sa program, daw mayo subong ang mga negosyo sa oras na sa kagabihon na kitanta nga daw amat-amat nga nagbalik, no? Ang sadto patay nga negosyo, subong amat-amat nga nagabuhi. And hopefully ma-maintain ta ang maayo nga dalagan record as far as COVID-19 is concerned. Bot silingon, ang gusto naton matabo nga ma-reduce ta, mapagamay ta pagid ang mga cases ng COVID-19 diri sa aton sa Bacolod. Kaya na mangin maayo ang epekto sa mga small business naton. Magagmay naton nga mga negosyante na diriya nagabuhi oras sang kagabihon. At least nabuhi. Liwat nga nagbalik ang sadto wala obra sa mga kalan-an kag ilimnan. At least maka ulo income sila. Liwat naman nga mabuhi ang ila pamilya. Hindi makahatag man sang sufficiente balang budget sa kinsinal katapos bulan. Pati sa tuod lang sa kasagsagan sang pagtaas ang aton quarantine status. Apisar nga nagabukas ang aton nga mga negosyo kon gabi, pero hindi ginaton malikawan. Gabuhin gina tao ang tag-iya. White choice eh. Kesa ang cashier, madoble pang trabaho ya, maserbi pa man nga waiter, muna bla, ang manluto kung kaisa, kaserbi man nga cashier, hindi man waiter. Muna nga subong pa lang, sa alert level 2 sang Bacolod, at least pisan pano, Friday kag Saturday night, nabuhi-buhi gidman ang negosyo. Napulo panyapon, inom-inom sa mga magagmay naton ng mga resto bar. And amo na permi ang reminder kag rejoinder sa aton nga mga health expert nga hindi lang ta magsalig yapon, ha? I-sustain tamang yapon ang mga health protocol nga ginapatuman sa aton gobyerno. Especially nga simpo na gidman na magpabakuna na sa wala pa ya na bakunahan. Tamong mga kabataan subong ara ng ilang vaccination. Na si Kagawad Jofred sa Pantas, Barangay Robles, La Castellana, naglibot sa SM Mall. Nasugiran niya ko. Action Eric, kadamo na sa kabataan na nagalagaw. Dua katuig, taga 5, 6 years old, ara na sa mga hampanganan sang aton nga mga mall, kaya enjoy na. So muna permi ang aton nga reminder kag rejoinder nga i-sustain talang gyapon, ha?
para manitanan sa aton. Nga perme ginasulit-sulit ko ding hambal. Nga mo maintain talang ang jutay kagamay nga kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod. Hopefully mangin Mary ang aton nga Disyembre. O takabalo basi tapos bulan sa Nobyembre, pagpatak sang Disyembre, bakitaan sang National Interagency Task Force nga gamay gyapon ang kaso sa Bacolod, basi kon i-downgrade nila sa level nga number 1. Kundi Mary ang aton nga December. So wala pa dira makapabakuna, abi pagpabakuna na, ha? Hindi ato ya pagpati ang mga sadto na kitaan mo sa social media, nabatian mo sadto sa mga balita. Hindi na naya pagpatihi. Patihi ang lawas mo. Importante, may idipensa ka sa virus kung magsulod gid man sa lawas. Agente, hindi na garantiya kung fully vaccinated ka na, kompleto, may booster shots ka pa, hindi ka matapikan sang virus. Matapikan ka man gyapon, pero hindi amuna ka delikado. Tawa pala ang mga nagkalamatay sadto. Kung padalman mo ato sila, wala mabakunahan. Ang mga nagka-hospital nga nangin severe, ay la sitwasyon, wala mabakunahan. Muna bla. Kung atong mga nagkalamatay, kung may bakuna lang siguro, basi kung makasiling kita nga basi, why pa sila mapatay. Or wala pa sila dala sa ospital nga nangin critical ang ila sitwasyon. So muna ka-importante ang bakuna, subong nga panahon kag tiyempo nga may virus gihapon. Ang pamahog sa COVID-19 na gyapon, apisar nga naganubo na amat-amat ang number of cases sa mga biktima ng COVID sa Pilipinas, but hindi kita mangin kalpante, hindi kita magsalig bla, in other words. Muna nga i-grab taning oportunidad ay sufisyente pa ang vaccine sa Pilipinas. Ang mga ginapareserba kaging bakal sa gobyerno ara na, plus nga ang iban nga mga pungsod nga nagadunar sang vaccine sige-sige man, at least basi maangkonta ang normal nga pangabuhi sa masunod nga tuig. Amo na ang ka-importante sang sitwasyon. Ayos. Tinatamyaw talandara si Police Staff Sergeant Mardocchio sa Police Station number 2. Sa mga K9 ni Police Captain Paul Vincent Pendon, mayong gabi gidara sa inyo, no? Kay Kuya Bruno X Bambino Jr. Police Staff Sergeant Mardocchio and company. Ara sila ga monitor pag nagapabakod sa ila sining police visibility patrol. Ang akong amigo, idlaw na ko siya ni, kay kumpare ko Cedric, kay kumpare ko Peter Cedric Auhiro. Kamusta si Inday Pam? Kamusta ang apo? Pare Cedric? Kumari Cherida, mayang gabigid, no? Toto Homer kahipo, and family, ara man na. Nabuylog man kada gabi sa aton siningapag pangalaga. Happy birthday gali kay Kagawad Puchulo Chua.
sang barangay Agisan, Kimamaylan. Alin na kay Akoy Jetro. Ayos, ayos. So stay lang ang inyong pagpamati ha. Paliog lang i-share mo ng aton program ha. Para ang tanan makabati sa mga balita diri sa aton sininga pagpangalag. Si Madam Divina Gracia dira sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Panokoy, ara na siya, present na siya. Si Madam Divina Gracia. Sa silay, ara naman si Richard Diriquito. Si Mary Ann Lipalam, mayang gabi dira sa imo, Madam. Tamiya ko lang dira si Mama kag si Papa. Kapamati gid permi sa imo. Siling ni Jana Merel Tupas. Ayos! Check tayo nga ato sila nga patrol to ang atong sila nga Crosswind Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga paglibot Subo nga gabi ni Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa Aksyon Dale Salazar sa Patrol Observation Report, Dale. Yes, Action Eric, ngayong gabi. Gabi. Balita daw. Ngayong gabi sa mga kaksyonato, nagbalik na. Oh, ang signal mo na Dale, kung ano biyalo adjust na kay Hado ang posisyon niya. Ayado, posisyon na Ayado. Papang, Nixon. Ari kami sa sa isak lugar nga Mabugnaw. madulom. Nga? Nga madulom. Hindi mo na magpadulong kay basi masalaan ka mo na karon. Hindi yan, nagawala kami din isang go signal Action Eric kung pwede nakalusob. Bukaloso yan, how? Dito gaya, may ari din isang drug bypass operation ang aton sining kapulisana. Pero nagtatambay kami dahil ni Papang Nixon Tahoe. Wait and see sa signal na sa tropa. Yes. Kay daw kita lang ni isa daw lagi ta di upod. Hindi ko kayo kung mapas na sila da. Mapasa sila. Plus report ka na karon dako-dako na karon kasi nung bali man na sila karon da. See you there. See you there. Sige, ari na kami dito sa ni Papang Nixon Tahoe Action Eric nagulat sang go signal sa aton sining tropa. Kaya tignan kayo do kalinong mo bako daw kundi inta managala sa Si Papa mga tabla kay may mga kuan sa kasama may mga vibrations lawas na nag-usama. May mga ano lang pakot-pakot ba? Oo, may manong pakot May managpakot. May bala ko si Papa kung isa may pagkasurano man bla. Namugid. Ang mga ano na, balo na saya. Balo na sa doon naga-reflect, doon naga-kwabra sa lawas, doon nagasabat. Nagapitik. Oh, nagasabat. Nagapitik Action Eric. Okay. Adjust lang ka may delos ng signal mo. Okay. Kaya after kami Action Eric, nagkatadulong diri sa yaya, naglibot kami ni Action Nixon Tahoe. Kaya man nagbalik na gali. Nagbalik na ang mga music, ang acoustic. Ang acoustic nga makapamag sa customer. Kay although Action Dale nga alert level 2 na ta, pero hindi mo gano'n ko siya mapaiway. May jutay ko sa customer gid man eh. Yes, di man naman Action Eric para at least mabuhi-buhi man ang aton sining mga magagmay nga mga negosyante nga nagatinguha nga makabangon katong atong pandemic. Pipila diri ka mga lugar ang padulungan sang patrol. Nakalabay ka ning gabi sa NGC? Wala kami dito kay kahapon sa Action dyan dito na sa mo. Gani. Dito kami sa may sa may Golden Field Commercial Complex Action Eric. Ang Golden Field do hindi ka man na sadya do. Pero may alam sang isa ka establishment nga may bandaman. Acoustic mas la. May bandaman ganyan damo-damo to ang tao Action Eric dito sa area. Okay. Dira sa may Golden Field Commercial Complex may inom, may rasang mga nagakanta, kagting iba yung nagapanyapon, di normal na. Pero ibang idang ati after panyapon, isa one battle. One battle para makatantan kinaon.
Para rikta tulog. Kung baga ang iba nag-dessert, no? Ang Oo. mga nag-inom, di para naman sa mga nag-inom action Eric, kamo nang ila siniya nga kalipayan. Para at least, di boss kita, Domingo man mo weekend. Gani? Muna actually, yung unang weekend action Eric, nga napilalabutan sa alert level 2 status, muna sa paghalog sa COVID-19 restrictions, damo man sa mga pagbago, no? Especially nga yung mga businesses natin, nagkakalipay, pangutera, sang improvement, Gani? Kaya muna siyang effect, kumbaga action Eric, sang cooperation, ipagkita sa publiko, nagdupo ang COVID-19 cases, ginhalugan ng mga restrictions, at para at least makahulat kita sang insaktong action Eric. Magluwas sa Golden State, patulog kita dito sa may Art District. Tiga ng Art District, dito duwala, mayo, duwala, nabalain na mayo, dito action Eric sa tiningay area. Pero may mga mobile food business sa taghapon, nga sige-sige lang ang ilang sininga pagbaligya sa may Sagwa, no? Sagwa niya sang Art District. Sa bahin sang Barangay Mandalagan na Bacolod City Action Eric. Dapat sa Menes Capital Road, doon nagmatamat ng Action Eric damo ang ilang area. Kasi ang isa ni Kalugar pinaraman sang call center. Sang call center Action Eric, possibly may nasang sa mga rason din nga nagmatamat nga Lagan ko di adjust gamay-gamay sa signal mo. Ito medyo on and off. Pagdapunalik sa mobile food business sa tabangan sa isang BPO company. Muna action Eric, pero pagka ano ni kayo, lasin nga main target nga market, pati ang mga call center agents, nga hindi abala maka-kaon sa tradabi sa ilang kakantin, pangod may mga presyo. Ang iba ti nagdagandagon sila panaog sa elevator, kagpadulog dira sa Sagwa para break time, no? Kung dagati break time action Erika. Amo na makita dito natong kinang ito nag-amatamat manggali lata ang mga mobile food businesses sa may Sagwa sang Art District action Erika. Mga buhi-buhi man sila. Buhi gid ya. Buhi gid ya, no? Kasi makabaligya ka dira duha ka paksang sigarilyo. At ano na, makabawi na action Erika, at least maka-income ka. Pero di ka ba bala zero, magpuli ka? Mayroon ka sang income, kung wala pa ka sa mga basic mo, kinalanon, bugas, pinadira ka kilo nga bugas, sudaan, at least maka-survive ka sa gyapon action Eric sa legal. Sa legal nga pamaagi, no, sa tunga sang COVID-19 pandemic action Erika. By the way, announce lang gali, nagbalik ng apos nga Facebook stars. No, Facebook stars action Eric lang ang pwede sila makapadala sang stars sa Facebook live natin. Nan, kay today nagbalik na siya subong adlaw. Balik na. Nan, salamat gid kay Meta kay Facebook. Kay Facebook. Kay dito mo action Eric nga doon na tula ning Facebook stars nga feature sa Diba nakita ko diyo, send 200 star to pin your comment here. Nana mo na sa. Nan, so patayo na sa pagpadala Isang stars? Sa Facebook star, no? So, kita action Eric, may mga outreach kita, amo na magamit pa na siyang bulig, no? Sa mga nagapangayaman sa atin sa bulig. Like, yung mga community pantry natin, malaki yung funds natin, drama natin ginakuha. Ang karabanan sa nagkatag sa atin sa star, mga listener natin Sagwa, no? Si Ma'am Jinky Dialabdo, si Ma'am Yvonne Bercher, kayo na, nagpadala sila. Si Iboni Butcher? Sila ni... Amo na yung padala star dito, damo. Sige, yan lang, para at least, kung baga sa pati action Eric, ang paypay. Paypay para makabulig ba sila sa iban. Correct. Kasi yung sa Malikawan, may mga community outreach na ginahimo mo. Amo na sa iba nagatamangpot yung balang Facebook stars din ginausag, gina-utilize. Amo na ano natin sa outreach activity. Kisa ate, may mga nagapangayo dira sa session, pero ate, ang action Eric, kasi mahatag ka man bala. Isang may action Eric, mga community pantry. Sa community pantry, ito damo-damo diri ang maka-benefit action Eric. Wala man kita yung source of funds, para magbulig. Mayuman sa Facebook, may resang option na makatipon kita sa Facebook stars action Eric. Nga pwede dira makonvert para at least mabulig ba natin sa nagakinahanglan. Correct. So, wala sa mga nagamuha. Pero subong sa program na action Eric, why ito? Diyan mo nga yung star bill, nga tag 200 ka star blawa. Basi ka dahil, mo ba yung mga public affairs program action Eric mo? At mahumala ang, okay na to, sir. Ate, sige.
Halimbawa, mayari di sa ato nga may sa kabilog star, okay na. Okay na, pero mas malo kung ma-accumulate pala ako na rin, para at least damo. Oo. Sige. Ang namin, ito damo star, no? Oo, sige. Ako na rin, patawag ko sa akin ng smart, kito okay, may signal na di si sir nato, no? Sige. Balibalikan ta sa action na del sa Rasar this time sa isa nga special com. Kaya sabong may bypass ang atong sila nga police station 2, no? Dira sa area. Sa dinara si Action Delta, so i-check ang sila nga signal kay may ara naman go signal sa tropa nga pwede na maka-report live dira sa ginahimo karon nga bypass operation sa atong kapulisan station number 2 led by Police Captain Paul Vincent Pindon, no? Hibalaon ta kon pila ka bilo ang dakpa naman sining kapi, pila ang recovery. Action Dale, please come back. Actually, kay Sir Nixon, basi pwede dira na kay Papang. Action Papang Nixon Kay Tahong. Papang ang cellphone para maka-Facebook live kita dire. Sige, kay Papang kuan garo. Sa iloto sa sa Luwanta ang cellphone ni Action Nixon. Sige. Sa Luwanta ang number. Cellphone ni Action kuan ni Action Nixon Tahong i-check ta ang sining signal, no, para nga maka-Facebook maka-live dira sa Facebook si Action Dale, no, sang sitwasyon dira sa subong bypass operation nga nahimo sa kapulisan station number 2, no. Hibaloon ta kung pila ka bilo nagadakpan, pila ang items nga na recover, no, kag bala ano nining categories ang suspect ni kon bala high value target, street level individual, no, high value individual, no. Hibaloon ta kay may mga kategory na sila mo nga ginabutang ang pulis nato. Action Dale, please come back. Dale? Action Dale? Okay. Action Dale? Okay. Dali kita na rin, no? Okay, check ta si Action Dale. Action Dale, katawag ko ta sa imog. On air ka na. Action Dale? Pakadto kita sa area, Action Eric, sang drug bypass operation. Sang police station number 2, diri sa area sang Purok Lamperong barangay Purok Lamperong, barangay 2, Bacolod District. Di naman ba, sir? Dire, sige. Check natin Action Eric ang pinaka-latest ring na sitwasyon. Headed by Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe ng Police Station number 2. At ito siya sa sagwa Action Eric, pero this time lang sa pinapin natin yung inventory. Check natin ang recovery ng ating sinilya sa pulisan. Okay. In sang patakan, sir. So, actually, duway ni kapanalgan nga balayak sinari. Okay. Thank you, sir, sa baba. Pero okay, Ang balay, kuan man, establi man ang balay? Concrete? Simple man siya, concrete pa. Kailang gito daw sa CR. Okay. And sabi nga dito, Inay lang kasi makabulaog ka? Makabulasot ka? okay na siya malita. Sige. Sabi nga dito. Sige. So, makikita din natin na pinalik sa sitwasyon dito sa mga ikaduwa nga panalgan sa Purok Lamperong 2. Okay. Barangay 2, Bacolod City. Kadali ka lalaki ang napusasan, no? Okay. Sa ating sining kapulis. Saan ka kanto? Sala. Sige. So, masahit na sila sa inventory. Ang ating sining kapulisan sa police station number 2. Sa visual deal, damo recovery? May recovery pa kamatay. Wala. Masahit pa lang. Mag-start pa lang? Okay. Okay. Sige. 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 So, manood na pa lang reaction, Eric. Start? I-busaron pa lang, no? Or i-check yung tao. So, nga, may press at media. May search. Barangay official. Sige, masahit sila action, Eric, sa lating na inventory. Doctor, malang gabi sa tanda na pamilya ng deposit ng police station 2 ba? Ang transaksyon kami kay alias Intec sa siningang gabi, nabaklan siya namon. So, worth 500 pesos. Dili kami nakatransaksyon sa iyang bilay sa Labaw sa tapos ng barangay 2 sa Purok Lamperong. So, batunay na kami sa parta. Katulang parta siya na talagang item sa akin. So, dito na ako nag-busig na minister sa ako na ako na head. So, dito na ako nag-declare na police personnel ko. So, dito na siya na-escape away na siya. So, dito ko sa involved. So,
So, masugod kami prestige sa iya. Ara ka mga bagay opisyal sa lang media. Para mag-isam. Sige. Sige. Alias in check. Part ina sa ilang ako sa ilang procedure sa searching. Kag sa drug operation. Part ng procedure nga before sila mag-start na generic, magluwas ng meron sa body camera. May ara sa body camera? Mayara Okay. plus ang body camera nga gina-utilize no di mo nasubong ang bagong protocol kung magpatugayon sa anti-illegal drug operation na ang atong sining nga mga kapulisan no. Okay. So confirm na nga may nakuha na di nga isa pa lang ka sa shade sa suspected distribution since nagasige-sige pa ka ang pag usisa no kaya sining pulsa mga worker ng business so sining bakal sa iya. Sige, sige. So, ang nakakalo ko sa inyo ay sa hapon ng iya ganun di pala isun mo? I don't know. Hindi pala mo lang. Okay. So, why di sa gali? So, Rinaldo, basta nakatangin na pinamatarong, parang anong mo kinamatarong, ha? Harap mga lista, nakita manila, professional play mo, nakuhaan ka namon, harap ng kwarta, may nakakasay ng posisyon, so may pinamatarong mo sa pagmikos, naman mga biyambal, tarang mo sa buwan ng tapos sa'yo, sabihin mo ng usyado, magamit sa'yo mo. So, may matarong ka sa pagsunod ng abogado na hindi kitindi kung wala kayo kasaran so, pagpagdaan ng gobyerno so, libre. Hindi mo yung matarong. Dahil may matarong ka sa mga lawas, may kawala ang kampanyang tawag na dakop naman. May matarong ka sa pili, isang pagpagdaan ng gusto mo. Mula sa may kasaran, ikaw pagdaan ng gobyerno. So, sir, ang mga tugot sa mga... Sige lang siya. Sige. Aha. Nibasahan sa sang iyang kinamatarong? Yes, actually, si alias Sinal. Hindi mo pala yan, sir? Katiyak ko. Actually, ang second floor, dili ba lang abalay, do gamay lang gid ang pulot sa babaw, no? So, limited ang space diri sa balay kung saan ginapatigayon ang inventory no Okay. sa drug buyback operation nga ginapatigayon sang team sang police station number 2 no so si Sir Captain Paul Vincent Pendon para man sa galong nag-supervise no ang tining team pag-operatiba kumo ang nanuna sa tining operation no sasabi ka na sir pamilyado ka sir. Pero na-preso ka na before, sir? Well, first time. Imo magining drugs na nakakuha, mo, sir? Hindi. Imo na, sir? Oo, ako na, sir. Oo, ako na sinari. Abi ko siya ka hindi akon. Nag-ako sa iya, no? Ining mga recoveries, no? Dugay ka na, sir, engaged sa illegal drug, sir? Bago lang. Anong mo trabaho, sir? Okay. Construction driver mo na. Mga pila na kabulan, sir, yung gusto ng engagement sa drug? Sa kabulan? I see. May mga kabataan ka, sir? Sa piyak man. Kapalo man sila, sir? Actually, layo-layo ang aton sining interview na sa sining subject ng drug bust operation. Ano ang apelyido mo, sir? Reynaldo Fernandez. Reynaldo alias Intec Fernandez Accionarica. Dili ka man kay sir? Lambirong? Sa piyak ko. Ay, dili mo kami kasi nakabalance lang ikaw ang subject ng bypass. Buhay pa? May sige. Nakibot na siya ka ng actionary kasi tanapagin na ako yaman, no? Iya diri ang suspected chabu na nakuha sang team sang police station number 2, no?
may amo pa lang record. Amo na nisa. Sige. Dua ka sa actionary sa suspected shabu. Mga more or less, mga plan ng value, sir. Mga estimated 3 grams ang kabugaton actionary. 24,000. Mga dira-dira. Mga 20,000 na ang dangerous drug board value ng recovery sa ang team sa police station number 2. Makading siyang street level, sir. Street level. Individual actionary ang category. Okay. Si Reynaldo Incheck Fernandez. Plano mo, sir? 58 years old actionary ka. So, para actionary ka muna siyang sitwasyon since nagasigil sa buong ang inventory sa atong sining kapulisan. Kasi ang details natin, SLI, subject si Reynaldo Incheck Fernandez, 58, taga Lamperong, Barangay 2, Bacolod City. First time nito na, ang tabo siya, more or less mga 1 month pa lang, no, nga naga-engage sa illegal na droga. Anong first name ka ni Fernandez? Reynaldo, okay. Proceed. Reynaldo Incheck Fernandez, Dr. Flores, Oras. Sige, na rin kasi, no? First ring inventory, permahan din isang barangay official, nga tiyang nakita nila during sa inventory action na nagpapit yung kapulisan and then take the tourist at custodial facilities ang police station number 2, no? So, for action na rin kami yung pinaka-latest rin ang sitwasyon, kag madulog man yung informasyon sang patrol, subong Sabado sa gabi, sa Purok Lamperong, Barangay 2, Bacolod City. Ang action dahil sa Lazar, action sa rin naman sa Pinas, labaton ka sa among balita pag-servisyo. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Salamat Ginaksyon de Sarasar, Abet, live report sa Purok ng Pirong Barangay 2. By bus operation nga patigayon sa police station number 2 led by Police Captain Paul Vincent Pindon. Positive ang subject. Ara ang by bus money, ara ang recovery sa drugs, ara ang media, action dari Sarasar, ara man ang barangay official presence. Sige yan yung ganun uligya gyapon ang pulis na hindi niya mag-untat kasi tanto nga may mga information nga nagasunod sa ila i-validate nila pag positive bigoon kanila, strike-on kanila kasi klamay hati mo giti kung ano nga kabudlay sa pangabuhi subong nga may pandemic pa namiya ka pa yung mapriso ay ho ang mga tao may sariling mundo. Rikata na karon sa action there sa dugang pagiliya sa action balita nga natipon sa balik niya sila nga pangalagan. Isip mo orasan sa inyong Marilo Action Radio Philippine Standard Time alas 10:23 na. Balik kay action there sa Lazar. Ato kita sa report ni action na Roger Gutib live gikan sa Northern Negros. Ari sa action Roger Gutib sa natipon niya sini nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please kami. Yes, action Eric, may gabi sa mga action sa atol si Action Eric nga mga balita man diri sa may syudad sa Cadiz kag norte may isang probinsya sa Negros of Cadiz. Okay. I-adjust kamay ka doon. Ano na yan, monitor na daw high-tech ano na. Kamahals na. Ara na. Good na, good. Oh, ara na. Signal sa kalag dito, tulak siya, ano, pasat.
So, ito, hindi mayo. sige Action Eric. Mga balita nga rin. Doon din kagin tutukan kayo na may aksidente di sa syudad sa Cadiz. Pero nawala magliman, no? Hindi sugyan na police sub-sergeant, hindi ibag ang capital investigator kung sa iya nga o nato sa perfected nahulog sa kalog ang tricycle. Mga alas, hindi ko sagay na sa kaga, diri sa may Pueblo, Tubang, sa isang submission, sa may Coaching Cadiz. Ang biktima, at wala naman lang siya nagpa-report kaya wala magsiwano, galing kay damage mo ito tricycle ya. Tungkol kaya ang natabo to, ako napiyungan ko nga nahulog kasi sa kanal, sa Vegas. So, nahulog sa kanal, di pagkabit niya sa public kaya tricycle, natumba lang sa Neretex. Wala nga nagtumba sa pagkasiniti, pero wala sa inkwentro. Ang amo nga natabo ang aksidente. So, responderan man to sa kapulisan. Pero, wala lang gid ma-report kaya daw wala na gid man nagpagamo. O kung wala man siyang resulta, gid nga marala pa sa unexpected lang may katabo mga aksidente kasi salamat man ang kapulisan. Tao sa dugay na tono ko na balita, kay ina mga lasway bintat na may iparecord sa talakapan sa kapulisan kay man nakakaladula ng mga pukot, may nakakaladula ng mga kagamitan. Aga ini na pa-record mga lasway bintat na kay na sa aga. Sunod sa report ni Hernande Bermeo, Ricudo, try na tayo watwado. Sige, dahil kan presidente ni Ocon caretaker nila siya. Lagi sa kapisman, residente sa Mexico Kapaya, sa Barangay Sicaba. At sa Action Direct, sa report siya, na-discoveryhan ang fishnet truck nag-agi sa container sa Langgao na aras sunod siling fishman pero wala na. Na-discoveryhan kasi nadula lang, listing na inis. At may sunod sa bayan sa caretaker na parangyahan ni Lorna Belcina nga sunod pa sa isa ka witness sa tuloy may witness sa Gilmington pero tigaran pa man aksyoner kasi unuan doon sa witness nga man sang siyang sitsukugot sa mga barangay at may ara man siya sinerik ka gintuglo nga pangalan din pero sa kapulisan and the investigation pa so ilan na ay naging pagkamay nga parang alay man ang ilat diri kasi lagi natay nga sisaon kung wala amutit man pero sa record at kaya na kita record mismo kasi may nagula, may witness ang witness na ginawin hindi man yung pangalan nila kasi witness sila kasi for balikan lang sila at sosikado nga ginatudlo pero sa report nga taga-diraman sa arte ginatiwan pa sa kapulisan nga ma-recover ang man ang kaladula sa report mga ang fishnet pala ng mga 1,500 pesos mga action direct ka. So para medyo masulong na why man kainan sa school naman ipatigayon ang supposed to be weekend sa mga action direct mo dapat mamili din sa mga vaccinators pala. Boti, very good. Pero natin kasi tungkol man sang kinakalalagid ang katawan pala nga pag-imo sa duty at responsibility dapat ngayon Japon sa pagturok sa mga Pfizer sa mga minor din sa bahay sa Cadiz na. Kung mo ang vaccine na kayo na diyan yung pang-injection para na sa mga minors? Mga minors nga wala iyan sa comorbidities. Okay. Ang ilang siningagin ang minors mo ni mga amo ni ang 12 to 17 years old? Yes, Action Direct. May 400 ka slot na. Okay. So, sa report natin napaubos yun. Ano ni yung mga barangay, Jer? Ano ni yung mga barangay ang nakabinipisyo? Actually, walk-in Action Direct sa Rizari. Walk-in na lang.
Okay na lang kaya ang ginaibo diri karon nga te kinahanglan na kita kirisanan magdala lang sa certificate niya sir sa o kon baptismal certificate na Okay. sa minor and then o kon magdala man sa ID lang o kon di ganit ko wala sa ID barangay certificate sa minor ang girikanan madala man sa sige sila nga ID o kon di ganit wala sa ID barangay certificate man. So, wala man na ginutok? Wala na i-presentar, pagkatapos presentar sila, kuha record, and then pagkatapos sila, turok na yung generic ng Pfizer. Te, why man na ginutok ta? Na systematic man ang distribution sang baksin da? Actually, ang pagpatingayon sa vaccination of Suneglo, halos na tutaan, naging maniguro, kasi katapos na daw kalawig-lawig naman, kung paano blay plus na ng sistema, wala sa kuta nga, pinagitong nagka-Johnson at Johnson sa mga daw ang pamadagan mo, ang tao yan. Halos naging utok. Ito, nabinatong yung pagwa pag ito sa suni nga kung wala ka sa vaccine, wala yun na. Perfect na po. Okay. So, at least damo kabataan nga na-injeksyonan da. Okay, subong yung kinairin ka, malang kinilaton nga ang dito na tao sa mga pumunuyo, subong ka sa mga gilikan. Sa mga gilikan, ang nagkadala sa ilang kabataan dire. Okay. Tato na sa gilaton. Siguti, ikaw yan dahil, alam mo na tao din, singko na, vaccinated. Siri. Na vaccine ako niya, kami nga pamilya, ang kabataan lang nila mo, nga minor gila, hindi na na. Oo. Kaya kalawa, natin na vaccine, iba kayo kung may ara, yun man yung ginikan, like may ara ko, membro ganito sa subahan, nga nag-solusyon ko ng sumerik, naman, sabi niya, kung nga, wala ka nag-ikas sa church, sabi niya, hindi ko namin, sabi niya, mayo nga, hasta sa multiso, mag-preach ka na, kung pag-preach ang vaccine. Wala wala mang kusiling ko nag-Christian vaccine. Kuling daw, naakot na lang daw na example, vaccinary kasi ang pagigyan kinanglan to follow sa samang sa Ginoo, to follow the official sa government. Pero man sa Roma chapter 13 mo, verse 1 to 5. Ang siling ko para siling vaccine ka ron, kaya rin natin gobyerno. Ito ikaw ay followers ka ni Christ, followers ka ng Word of God, yung kabuhi ka, yung living by the Word of God, kinanglan, follow ka sa gobyerno. Hindi kinanglan, vaccine ka, kaya siya mo na implementasyon sa gobyerno para tato niya kayo lawas. Dahil nagsuneri, kaya ako na ito, ang ilaya, hindi isa itong vaccine mo. Doon ang siling ko. Pero hindi kayo kung vaccine na respeto man ayaway, manayaway mo ng Pilipay. Wala na galing. Kasi kung pagkabot sa Kimpo, para sigaro no, sa Pisa 5 sana Pisa 1 sa Disyembre, nababukta na ng Mirbasing ang Cali City Park. Pero tayo sa Kanirbading, siling nga, mabuktan sa na there, pero ang ato na pasudlo niya, mga fully vaccinated lang. Siling ko tayo, discrimination mo na mayor, sila hindi kasalanan nila yung sa vaccine, pero niya delikado na dapat kung anong kapuyutan na nagkaroon sa publik, hindi po yung munong na sila yung nabalay. May rason man, oo. May rason man, pinari ka, by November 30, delikado sila yung magpasunod so yan sa merkado nila sa wala pa na vaccine kung magpakal. Kaya lokal. Hindi pa takaran sa gobyerno. Kung mabaligya ka, hindi ka mabaligya pinari mo. Huwag ka dami mo, kay mando na isang gobyerno, kung hindi man discrimination sa part sa tao, kasi ang gobyerno, kaya palapit sa tao para nga ma-injeksyonan, kakatapos, karo kaya na sa ogsaran sa balay mo, di ka pa magawa, di pa baksan, kaya kapati, kaya nga, waya COVID, mo naman na? Luwas sa pati, waya COVID, kapati, pagin ka ang vaccine, mas kapati sila yan, delikado? Ang vaccine ko, mas nalapas COVID. Tama na. Kaya mo na galing hindi nila mabasa ng gobyerno kung maghimo sa patakaran kung gusto bala ti makasiling nga do drastic move pero ti amo na bala balikan taman lang hamba sa gobyerno nga ti kung hindi ka buti inyo bala diretso pero basta ang ako niya patakaran na mo ni hindi ka kasulod sa merkado hindi ka kaparindahan kung hindi ka fully vaccinated tapos ng istorya.
Siling ko gani, iya ko sa polo niya, siling ko gani. So, ang question na niya, ang punto na niya, professional niya si gobyerno. Kaya kinabaksin mo, kaya kasi gumawa ka, kaya ikaw na yung katuon sa COVID niya, ari kiliway baksin, no? correct. Kararang COVID ninyo. Tiko di, ang balakal to karon nga fully vaccinated karon kundi liwat matapik ka naman. So, pag ina-actionary. Amo nang ginalikawan sa gobyerno nga ang wala yung mabaksin, hindi ka dali magsulod, hindi ka na bakal dai. Sini ari gani man kotsa kondeo, sini nga sa tuwang vaccination liwat sa next week. Ya kaya nga mo. Okay, balikan ta sa action Roger Guti, Action Henry. Amo na siling ko pala sa nagligad pa nga sinimana, nagligad pa nga bulan, nakambal na ko nga maagbot ang punto nga ang gobyerno ma-order nga sa kutob wala mabakunahan, kag wala gid makapabakuna, hindi pwede kakadto sa amuni, sa amuna, hindi kakaon sa amuni, amo na bla. Tiari natabo na sa bango, Action Roger, please come back. Yes, actionary, may ari gani actionary sa mga babang kotsa kundi ko sa next week sa no may bakit. Di mo nga niya kaya nga kundi. Wala ko may ka actionary ka kotla sa Balaliaan. Department store on Pancha. Nationwide hindi siya operate mo. May branch sa Riscaldez. Oo. Kundi nga aman niya kay mapaskil na sugod sa Lunes, pabutak na ang namon na company sa Guagi dyan, no vaccine entry. Oo. Ang ilang mga empleyado ko no, gasala na subong. Nan. Dahil tinalo ko vaccine, gaya sa Lunes, kung hindi sila vaccine, wala na vaccination kaya atal. No entry, no vaccine, no entry. Amo Hindi gid ba daw. hindi ba lang sa empleyado? Oo. Sa tanan man nga mga sulod ba lang magbakal? Mabutang na ko na sila yan ang no vaccine no entry. Kung ikaw empleyado ta, naway ka yan mag-vaccine. Hindi ka magkasulod dahil kasi no vaccine no entry at all mo. Tikla ba hati mo gidi? Sigani. Ina-accident kaya ba siling ko, amo na gani, kaya siling ko, ang gobyerno, gaya mo sa danar report, galing kaya tao, kapati sila yan sa mga historial na yan kag mabasahan sa bigya, o yung napati sa mga expert niya sa gobyerno. Kaya mo na sa actionary ang resulta sa karon. Pero going back sa vaccination sa mga minors diri, salamat sa Dr. Maria Victoria Ebanez sa ang mayong turnout actionary. Mayong turnout. Actually, ako gani, kasi papadurok mo kami sang flu vaccine lang. Kahit dyan na akong pamilya ko, nagpadurok na yung flu vaccine. Ako, sa Mia, wala pa kasi daw video na busy lang kami. Importante na akong flu vaccine actionary. Correct. So, amo na, ang pinakamakabalik sa Umigo, tagali nagbalik to sa Escalante. Kasi Police Lieutenant Colonel Jan Display na. Si Lieutenant Colonel Display, balik sa Escalante? Balik sa Escalante, yun rin siya sa September. Di ba, 2 bulan lang siya, nagkapon na siya nagbalik naman to. Pusla niya to ang OIC nga nagbulo sa iya to nga si Lieutenant Colonel Mark Ivan Salbong. Pinabalik siya kaya duro sa report niya, duro sa siyempre bayan niya, natigil kung siya punong request niya pagkatapos sa itong may pagbalakbay araman niya ano ganyan tawag sila kasi may mga reshuffling man. Ako pwede mabalik siya sa istura sa Escalante. Dapat sa senior, bibuyak siya so kaya satisfied siya performance. Discretion man na isang alkalde nga i-recall liwat si display kasi kita niya mayang performance man mo. Di mo na nag-isap sa Amerika kasi ang malanda may ako mga factor kung nag-isapat ng system na may performance mo. Kumagay siling ko, kasi dugangan o pag-inazar sa uli kasi kabaluman tayo kasi 2 years pa lang pagkatapos kuwan malaga. Matahilo naman ka mo. At least, nakabalik ko siya, daw ko na pa yung lesson, kaya timing in December, na lapit-lapit kini sa akon. Mo timing, hindi pagbalik ya, kaya daw malawan mo na kadaan mo. Oo, titiling niya sa akon niya, si Ulalima na niya, gusto ka, mag-share ka dito, kaya parkyalan na. Sige na, kaya karoon ba ng laway, pag istorya natin ikaw, doon lang yung pag-laganan, sa karoon. May parkyal, pag-laganan. Abo na,
may partner. Jer? Si Police Social Security Scheme lang kung kaya na yung balita si area paborma ko hindi paborma ko hindi sa pulis. Yun na tagaan ni kita. Nami man kag may partner ka na sa Lunes sa gabi si Action Nelson Patinyo. About him, ayaw kay ara na si Action Nelson Patinyo. Ara sa Lunes sa Masugod. Medyo panaliting banganay na gini. Ang iya to San Carlos, Calatrava, Tubuso mo. Ito may at least na at least may timbang. At least may timbang. At least may timbang na lang makarakit-rakit man eh. Ay, ulit. Why lang lapaway may kurit man na. May mawdiri. Go. May mawdiri na. Say. Wala na. San Carlos. Tubuso ka lang traba. May kapila na kanyang pagalidias, Mr. Jonathan Diaz, kay Jonathan Diaz, Sr. Ara na yan. Ito, Joel Raymond, pati magdaton na. Hindi ko na rin magbubat ko lang ng doon, malikot ko pati man. Ang pamilya sang in-law sa nga, may nas-laws na si Louie Apostol na sa may barangay Kinden Ringo sa Banwa sa Bisip Paliya, so wala na pumila di Joy. So, ginasabyaw sa ginasyonerik. Kagriman sa syudad sa kami, si Solvic po inulat. Pamati sa ito si mami niya man si Councilor Bambo. Pamati sila sa atin sa nagabi. May mga balita aksyonerik aton si Roman Chirima Tirion sa aton mga kaksyon diin kamat sa Pinas. Nabutok siya sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Unang balita, unang aksyon. Realisasyon Roger Putin nag-report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayo, salamat kina Aksyon na Roger Gutib, Theriabet Live Report kikan sa Northern Negros, mga police report. May gabi dira sa kay Alexis Wing Torre, check attendant lang siya. Ginatamiyaw ilang pamilya ida sa Valladolid, mga pamilya Torre. Kag ang iya pamilya madira sa Paranaque, ginatamiyaw ni Alexis Wing Torre sang UK. Uy, si Tuto Soy padasa so. Galantaw sa atong sininga Facebook Live. Soy padasa. Soy, musta ka na ba? Tumayo ang inyo kapi-kapi ni Tuto Dexter. Next time mga kapis Bacolod, G&G Resto Bar ka naman. Sa mga padasas family dira sa Valladolid, mayong gabi dira kag mayo nga pagmonitor. Kay Lidjan Lagapak, araman siya. Si Madam Jean Hisulgon, si classmate ko dira Romel Pagsubiron sa Bangga Julia, Valladolid, mayong gabi gida. Uy, Tuto Richard Rivera. Salamat kay Tuto Richard Rivera ba? Monitor man sa Ibunibot sir sang Germany kag si Yuni Bilaong sa mga Bilaong family dira sa aning Panukoy may gabigid no. Sa kay Gilbert Ambrosio da nagapaurok-urok kid pamati. Salamat kita. Magabalik kita sa ato nga pagbalik. Balik ka report man sa aton sininga Patrol to with Action Dale Salazar. Ang isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita,
kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag tapos sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo ko nagdamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Ilang kag mayo nga pagpaurok-urok sakay sa mga Patdan Boys naman Go Patdan Boys, Alan Navales kag June Cordoba. Nagapaurok-urok yun, no? Sakay Renato Escoltero sang SSS Kabangkalan, taga Barangay Sumag, ga-monitor gid sa ato, no? Salamat gid kay Migo Tabong de la Paz. Musta dira si Migo ko Bong de la Paz. Kay Maninoy Maig, kay Maninoy Chari Salvacion da may gabi kay Parinono agisando sa Manuling Kawayan. Kapaurok-urok kin sila. Puwerte ang aratsada kag arangkada nila, no? Salamat gid. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, pabalik diri sa atong malagad last kag final stretch ang ato sa nga palatuntunan. Balikan ang ato sa nga patrol to, balikan si Aksyon Tir Salazar. Sa balik niya sa nga report sa ato sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Tir Salazar sa balik report. Dave, please come back. Aksyon ni Eric Pilasan diri ang isa ka lalaki matapos nga nabungguan sing isa ka di pasahero nga salakyan nga mandalagan ang ruta. Aksyon ni Eric dira sa may tunga-tunga sang 13 kag 14th Street diri sa may dalan Lacson na Bacolod City sa may tubangan sang El Fisher Hotel Subonga. Nagabi Aksyon ni Eric ang biktima ging kilala kay alias Anthony Barrio, residente ni siya sang Purok Kabukiran, Barangay Pakuling, Bacolod City. Aksyon Eric ang natabugin ni kay Aksyon Eric ginatake ni siya gali according sa rescue team sa Bacolod CDR Mogin Kuyap Aksyon Eric ginatake sang epilepsy rason yang iya sining nga ulo dito siya nagrekta sa may side mirror kagunhan nga bahin sang jeep. Aksyon Eric nga mandalagan nga mo na siyang resulta
sang sining aksidente. Nakibutagid lamang diri ang driver nga may naglagapok na action Eric daw hindi man natasig nga sining pagpadalagan based man sa statement sang mga testigo action Eric. Kining lalaki ti according diri sa rescue team gindulong na nila sa ila sining action Eric gindul kay sa may puro kabukiran barangay Takuling kay conscious man ang biktima do mayara siya sang pila sa ulo kag posible na fracture ang wala niya nga kamot action Eric no si Mayra ni kay wala siya na puruhan action Eric sang ginatake siya sang kuyap o kon epilepsy nga ginatawag. Sa bayan diri sang bahay bus operation sa police station number 2 sa may Poroklamberong Barangay 2 Bacolod City ang complete name sa nadakpan na mo si Reynaldo Fernandez E. Porras. Reynaldo Fernandez E. Porras 58 anyos action Eric class 1 sa ginkandapang drug by bus operation sa street level individual action Eric duwadrika elongated heat seal transparent plastic sachet. Ang suspected siya buong na-recover diri sa nadakpan action Eric nga first time niyang mapreso kaginako man nga siya nagapanag-iya sang illegal nga droga nga nakuha sang operatiba action Eric. So family report nga madulong sang patrol subong nga Sabado sang gabi action day sa Salazar. Maka-action sa din kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Ayos! Salamat kinaksyon dil sa Lasal sa Patrol 2. May gabi dira kay Star Mayo. Star Mayo, good morning! Kaginata, miyaman dira happy listening sa kay Nonoy Chow Peralta. Alin kay Juliet Shera Frontliner. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining mahanong Action at Patrol program Sabado night kay presentation. Bagat ako pinitiporaryo, balik ni sa Lunes. Ato sa iba patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa kay aksyon na Dil Salazar, back to back action Papang Nixon Tahom, aksyon Roger Gutib, News Center action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Ciudad San Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kalasang Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kakso sa di ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Happy weekend. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. TTX 500. Rosel, ako yan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon